D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Ikaw bala may ginapatiyag sa imong alawas? Ikaw bala may balatian? Hindi na magkabala ka pa. May libre nga konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina. Gani kadto na kag magpa-check up. Kompleto pa kag barato ang presyo sang mga produkto. Ang klinika ang paghimo sang DTX 500, may DC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phytofiber, kag iban pa. Kung kalidad na produkto ang napangita mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Para sa libre nga konsultasyon, magbisita lang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyong lugar. Sa Iloilo City, yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasig City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipane Street, Barangay Poblacion Ilawod, Pasig City. Sa mga dugang benepisyo na mahatag sa pag-inom sang D3 Bio, adlaw-adlaw, Dr. Ramil? Mayo nga balita sa mga weak sang immune system, may mga autoimmune diseases, no? Regardless kung ano ka strong or kahina ang imo nga immune system, kung adlaw-adlaw ka pala inom sang D3 Bio, kampiyon ka tama. Kaya nga man, mismo ang D3 Bio na ang mapatay sang mga kagaw, ma-virus man kag ma-bakterya, bangod sang medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, it will turn to monoglycerides nga which is potent nga natural antibacterial antiviral agent. So especially ning monolaurin nga ara sa D3 Bio, adlaw-adlaw nga inom mo, especially every 8 hours, kaya niya amat-amaton patay ang tanan niya mga virus, bakterya nga nagatago, nagatiner sa imo lawas. So ibagid man, Sir Boy, labi subong, uso naman ang dinggi sa virus. Kung adlaw-adlaw ka gainom, malayo ka matapikan sang gitawag dinggi virus, Sir Boy. Para maintindihan nyo sang lubos, ang inyo lawas, Ukraine. Ang mga kagaw nga sulong sa lawas nyo, tangki sang Russia. Ang imo immune system, soldado sang Ukraine. Kung wala D3 Bio, pudpod ang Ukraine, gipadalaan sila 6,000 ka tangke, boy. Ang mga tangke sang Russia, puro wasak. Sobra 6,000, wasak. Nga, hindi ang immune system dito lang sila sa kwan sa punta. Ang army sang Russia, ang ginagamit nila Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo ni ginahimo kung ginom ka D3 Bio, Sir Boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 Bio ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, Sir Boy. That's why sa labot kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa D3 Bio. Dengue, dapat mag-D3 Bio. May ara kang gitawag import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Dr. Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas akti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:30 sa aga. Ang oras, ginadulong sa aton sang DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa! K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balita K5 sa umaga. Balita K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang
Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Bango na, kag magkape. Hi! Hello! Good morning! Alas 4:32 na mga ka-K5. Ang oras diri sa ato sining pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Mga ka-K5, 92 days to go before Christmas. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Mga ka-K5, 34 minuto sa nakaligad sa takdag alas 4 sa aga, ginaabi-abi tanang presensya sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalabati mga suki naton sa kahanginan. Nga nagupod na sa aton sini nga pagpangalagad diri lang sa kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo 88.7 diri sa K5 Balita sa umaga. Kamusta kamo mga abyan? Sa aton sini nga mga kulturan sa bilog nga probinsya kag syudad sang Iloilo. Isa ka manayang aga sa aton sining mga ka-K5. Manami ng aton sining lakat sang panahon ng aton sining tiyempo kahapon nagbutwa na si Haring Adlaw sa aton sining mga ka-K5 diri sa may syudad sang Iloilo. Ibaloon ta dugay-dugay ang lakat sang panahon sa aton sining DOST Pag-asa sa aton sining mga ka-K5 kung kamusta na. Di na bala si Super Typhoon Nando kag ano ang chance sa mga ka-K5 nga may low pressure area o kung LPA naman nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility o kung PARA. So manami ang ato sining panahon mga ka-K5 Butchilingon, may klase, may opisina kita sa tanan nga mga nagapanghimos nagaplastar na subong nga aga sa ato sining mga ka-K5. Patunog-tunogan ang inyo sining nga mga radyo samtang nagahigop kamo sa mainit nga kape. Ang kape nga paborito naton imnon, ang kape nga makatag sa nga alibyo sa aton sining lawas. Ang mga kape ni Dr. Amel Itangoy, ang Pre-Bio Coffee kag Klinika DTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa.
Ginaabi-abi na ang ato sining mga suki, labi na gid ang ato sining mga taxi patrollers, mga modernized jeepneys, mga mamang super nga nagapasada aga pa. Nagalibot nagapamati sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Ang ato sining mga online netizens, OFW, mga online viewers, i-like, i-follow, i-share ang ato sining official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Bisan din ka mga bayan sa kalibutan kag sang pungsod Pilipinas mga ka K5. Sarangig nga makapabati sa kampiyon nga estasyon, basta may internet connection lang. Huwag ni punaw mga ka-K5 sa aton sining nga pagpangalagad. Basta may internet connection ka o makapamati ka diri sa Balitang K5 sa umaga. Sa inyo kinaanda na kung inyo alagad sa kahanginan ka K5. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Bantayan dugay-dugay mga balita nga natipon sang aton sini mga unit field reporters, mga follow-up report sang patrol kag sang aton sini nga mga beat of reporters. Diri lang sa aton sini banwa nga pagpangalagad. Pila ka mga topiko nasyonal kag internasyonal ang aton man sini nga pagkatalakayon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 sa Miyerkules nga edisyon sang Balitang K5 sa umaga. Naka-standby sa linya ang aton sini nga Pag-asa Iloilo mga ka-K5. Pauntang nga pinakalites nga update kag report mga ka-K5 sa lakat sa nga panahon. Kamusta bala ang aton sini nga weather bulletin na update mga ka-K5. Iti isang gitalikdan nga mga inadlaw, grabe ang waswas ang sining hanging habagat o kung southwest monsoon nga gin-enhance ni Super Typhoon Nando. Kaluluoy lang dito sa bahin sang Babuyan Island, Benguet kag Northern Luzon mga ka-K5 bangod nga sila dito ang labing apektado sang sining pagragasa ni Super Typhoon Nando. Na timingan man ginawag ang tinaga nga ginagamit naton basta gani baskog ang ulan or grabe ang panglaslas ang ulan is nagaragasa, no? Nagaragasa nga agi sang isa ka bagyo o kun super typhoon. Oh, it so happen mga ka-K5 ng pangalan ni Nando pagwaya sa Philippine Area of Responsibility gin pangalan ni siya sang iya sini nga international name nga si Super Typhoon Ragasa mga ka-K5 sa aton sini nga mga ka-K5. So kaluluoy lang gid ang aton sini nga mga kuturan didto. Kagati diri sa Western Visayas may mga report kita mga ka-K5 nga may ara sang mga reported nga mga damages, no? Mga balay. Matapos kati magbaskog ang hangin nga dala sang southwest monsoon o kon hanging habagat. Naka-standby sa Pag-asa Iloilo, ibaluntang lakat sang panahon with Sir Charlie Depra. Sir, good morning. Kaupod mo si K5 Ray Umalay diri sa Balitang K5 sa umaga. Nang pinakalitis nga lakat sang panahon, Sir Charlie. Isang news report. Yari pinakauli ng kasang panahon karon nga adlaw at Setyembre 24, 2025. Alas 3 kinasang aga uli na si plata ng sentro sa tropical storm nga giupong ginabulaban base sa tanan nga available data. Ngayara sa 825 km na silangan. Namin na nasilangan sa Mindanao. May kabaskon nga hangin magalabot sa 65 km per ora malapit sa sentro. May pagmadlos naman magalabot sa 80 km per ora. Magahulag naman inipa ng katungdan, manabagatan ng katungdan sa 20 km per ora. Samtang southwest monsoon naman nagapit to sa Luzon o western section sang Visayas. Ang super typhoon naman nga may international name nga Ragasa formerly nga si Nando, uli man na suplata na sa 735 km na katungdan sa Itbayat, Batanes. May kabasugon man nga hangin magalabot sa 185 km per ora malapit sa sentro. May pagmadlos man magalabot sa 230 km per ora. Magahulag naman ini pa nakatungdan amin na nakatungdan sa 25 km per ora. Dili naman sa aton sa Western Visayas karon nga adlaw, particular na ang siyudad sang Iloilo, padayon kita maka-experience sa ngapon kaysa magalumon tugtog magalumon nga kalangitan. Posibilidad lang sa mga isolated yung mga pag-ulan. Pagpangirat pa nag-o-off dala sining southwest monsoon. Makasarangan tugtog mabasog naman nga hangin, magali na pagkata nakatungdan, magdala sa makasarangan tugtog mabasog kapag balod sa kadagatan. Ang sa ato temperatura nasa 25 tugtog 30 degrees centigrado, adlaw magabutla alas 5:39 karon nga aga. Magatunod alas 5:45 karon sa hapon.
Ikaw man pinakauling na kasang panahon, ikan diri sa Iloilo. Sir Charlie, ang ining si Tropical Storm Opong, no? Nagsulod na ni sa Philippine Area of Responsibility o KONPAR, partikular ang hulag sini sa West Southern Ward nga may kadasigon nga 20 km per ora. May chance bala nga magliso ini kay ti subong sa Northern Mindanao ang iya sining direksyon Sir Charlie, may chance bala nga maka-apekto ini o kung liso ini sa Visayas area, particular na diri sa Western Visayas, Sir Charlie? Yes, so far, base sa iyang tropical cyclone bulletin number 2, kung base sa iyang forecast track as of 11 kagabi, posible ini mag-landfall sa bayan sa Bicol region by Friday, September 26, and then expected naman mag-across sa Southern Luzon area sa Friday afternoon until sa Saturday morning, sir. Okay. So, expect ron man nato ni gyapon ang maulanon nga tiyempo, Sir Charlie, no? Ibindaw nga ti si Super Typhoon Nando, and now may international name na nga Ragasa ang nagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Yes, sir. Expect natin sa gihapon mga maulan natin nga tiyempo. Lalo na pag-abot buwas nga adlaw onward, sir. Sige. Salamat gid Sir Charlie from Pag-asa Iloilo sa imo sini pinaka-latest nga weather update. Welcome nga sa K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5, alas 4:42, liog ko na isang aton sining monitor sa aton sining pagpangalagad. Okay, ang oras alas 4:43. Inom na kamuda sang DTX 500 para hindi magtaas ang dugo nyo aga pa. Sa aton sining mga ka-K5, may Ampalaya extract kag sugared cane extract mga ka-K5, di superior antioxidants, Clinica DTX 500. Oy, sa mga taga Quinto Distrito, ilabi na gid sa may Barwas ng Sara, nagapamati sa aton subong nga aga. No, pasakop kamo sa fun run, no? Sa pag-celebrate sang first year anniversary sang K5 News FM Sara mga ka-K5 ha. Kadto kamo to sa may Sara K5 News FM sa September 28 mga ka-K5, no? May yara sang fun run kita nga pag-obrahon mga ka-K5, no? Sa aton sining mga kuturan. Ang K5 Sara Fun Run, may 3K and 5K Fun Run para sa aton sining mga beneficiaries sa serbisyong may puso sang K5 News FM Iloilo. This will be on September 28, 5 a.m. start ang venue sa Sara Municipal Plaza, mga ka-K5. Ha? I-kontakon nyo ang aton sining staff, si ka-K5 Reggie Di Mayo sa 0966-507-7658 o kung 0994-441-7685 para sa mga detalye sang sining aton fun run activity. Kita ay kita mga ka-K5, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang istasyon sang K5 News FM Sara dira na pahamtang sa 2nd IPFMC, no? Headquarters sa Barangay Sirudo, Sara, Iloilo. May ara kita sang pre-registration nga mag-umpisa sa August 20, 2025 para sa aton sini nga walk-in participants, no? Nag-umpisa ni August 20. Pagka the same day, sa aton sini nga mga ka-K5, may ara kita alas 9 nga medical mission nga pagahiwaton mga ka-K5. May free consultation ang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy sa may Banwas ng Sara. Pwede kamo kapa-check up kakadto didto, libre ang konsultasyon, wala sang bayad mga ka-K5 kag naka-discount ang mga produkto ni Dr. Ramil Itangoy, mga ka-K5. Ayos, ayos kita tanan. Oras, alas 4:45, ginapasalamatan tagid ang aton mga online viewers nga nakatutok subong nga aga, live na live. And of course, ginapasalamatan tang Ginoo sa panibag-ong adlaw kag panibag-ong
pagbugtaw mga ka-K5 because every gising is a blessing. Sa aton sining mga kauturan, panibag-o nga pagtilaw, panibag-o nga pag-atubang sa mga problema pero dapat naton nga lampasan kagatubangon. Sa aton sining mga ka-K5, Josephine Florindo Diaz, Mayong Aga, Marhi Bablo, Josephine, Ma'am Nadeline Sautong, Ricky Boy Poras, nagapangapina sa Klinika DTX Coffee Mix Aga pa. Kay Ma'am Ning Ilumba, thank you Lord for this beautiful morning. I humbly ask for your protection and guidance for me, for my family, relatives, and friends. A blessed morning sa imo ka-K5 Ray Umalay. Salamat gid Ma'am Ning Ilumba. Sa kay Tita Rina Mapa. Rina Mapa, may pinakamanamit ka kalenderya dira sa may Rizal. Sa aton sining mga ka-K5 no, Rizal Lapos. Abaw, sampat gid ang tambo kag ang sinugba nga baboy kung dira ka pamahaw kag magpanyaga. Sa manamit ka kalenderya ni Tita Rina Mapa. Oret Tom Nom Renz. Good morning ka K5 SB Ray. Sa tanang mga nagpamati sa K5 News FM Iloilo. Sige, sa to sini mga pinarangga nga mga taga Palabati, standby ka mo. No, kwaunta ang pila ka mga reports sa kag-aton sining mga headlines, mga labing talupang doon nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad subong nga aga sa adlaw sang Miyerkules. Alas 4:47 ang oras sa aton sining nga pagpangalagad mga ka-K5, ang oras ginidulong sa aton sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Basta vitamin C ganing aton sining imnon mga ka-K5 ginom sang Mighty C. No, gapabaskog sang aton sining nga immunity o kun immune system ang pag-inom sang Mighty C. Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Sa mga balita, headlines sa aton sining nga pagpangalagad. Lalaki pilason matapos naglapaw sa Corbadahon nga dalan ang iya sini motorsiklo sa Banwasang Pabia. Lalaki nga ginsukot sang utang kag nangbuno sa Barutak Nuevo pasakaad sang kaso nga frustrated murder. Ano ang problema kung gapangutang kabla ni kakbayad tapos kung sukton kay ikaw pangakig? May mga tawo gid nga kung sukton sang ila utang sila pangakig. May mga tawo man nga sila man ang may sala, sila pag akig. Ay! Kamu na lang tanan? Alas 4:48 ang oras sa ato sining nga pagpangalagan. Sa dugang nga mga balita, duha ka estudyante pilason matapos masalakay ang isa ka truck sa Banwasang Sara. Kilkil nga traffic enforcer na dakpan sang TTMO sa syudad sang Iloilo. So sa pila na nakabilog ng mga reported ng mga member sang TTMO na sang traffic management office na sa syudad nga nag-diskarte gamay. Nag-diskarte gamay. Ano kay ginakakompetensyahan dabi sang LTO mo? Kundi gatinguha maning mga TTMO. Duha ka street level individual arestado sa drug bypass operation sa distrito sang Arevalo. Kag sa dugang nga balita masobra 20 ka balay sa Western Visayas naguba tungod gid lamang sa epekto sang habagat suno sa Office of the Civil Defense. Ang oras alas 4:49 sa aga mga ka-K5. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Ma'am Winifreda Sarmiento, good morning. Sa kay Ma'am Mary Ricabar, God bless you always ma'am and keep safe. Sa aton sini nga mga ka-K5. Sige, sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa mga balita national kag international. Istoryahan tani karon mga ka-K5 kay ginpahayag ni Henry Alcantara anay district engineer sang DPWH dito sa may Bulacan sa aton sini nga mga ka-K5 nga bunggit urot o kon dako gid ang nakabi ni representative ni Congressman Saldico mga ka-K5 sa sining pondo nga nakaalat supposedly sa pagpatindog sa mga managbi nga mga flood control projects.
Pero ang ending, mga ka-K5, nangin ghost project sa mga kulturan. So dako gid kuno ang kabiya mga 35 billion pesos. Just try to imagine mga kakabyanan. Halin sa iya sining apo-apuhan sa dapa-dapa pakadto sa iya sining apo-apuhan mga ka-K5 sa tuhod, sa ulo, sa punta sang buhok ya, buhi mga ka-K5 for the rest of the next generation mga kabyanan. For the 35 billion pesos, just try to imagine mga ka-K5. I-time deposit mula na sa bangko, may interest ka kada bulan, milyon sa aton sining mga ka-K5, no? Buhi, pati mga bada, kang mga kabataan niya, pati mga kaparyentihan niya, pati timbang niya, buhi kung tagaan niya, ni saldi ko sang 35 billion pesos, gaging kawat sa mga kabyanan sa kwarta sa mga pumuluyo. K5 Ray Di bala? Umalay. Mapasasana all ka na lang sini. Aton niya ginawat na bugtaw pagkaaga, kaya may duty kita. Alas 4:30. Mapulaw pa kita mga kabyanan, kaya damo kita may ginobra. Ang iban sa to naga-double job, naga-double diskarte para mabuhi, no? Pagkaaga reporter, pagkagabi call center. Or di gani, pagkaaga admin staff, pagkagabi call center o tutorial. Oh. Di bala? Naga-double kita? Naga-double job just to earn enough for our family and for our personal needs mga kabyanan nga masuffice ang aton mga kinanglan sa pagadlaw-adlaw nga tanan. But these people, especially congressmen who are involved in this massive flood control corruption sa aton sini nga mga ka-K5, ayahay ang mga pangabuhi sang mga pasensyagid mga lilintian. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalabati. Sorry for that word, but I think that is the best word, no? We can probably say sa aton sini nga mga ka-K5 with this number of peso mga ka-K5 or with this figure mga kabyanan, gaging kawat sa kaban sang aton gobyerno, mahuya man kamo mga kapal moks kamo. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? And just try to imagine sa isa ka proyekto suno kay Henry Alcantara, no? Nga 7.5 billion pesos approximately sa aton sini nga mga ka-K5 ang ginaginan sa sang animal nga saldikone sa aton sini nga mga ka-K5. Amo na kadako ang kwarta sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? We do not want tani to say hurtful words, no? Sa sini nga mga tawo. But you know what? Sobra pa ni sa tinaga nga masakit nga makitaan mga ka-K5 nga hindi lang ya nilibo, minilyon ang gintakaw sa kwarta sang pumuluyo halin sa tax nga aton gipangabudlayan mga ka-K5 kundi binilyon mga ka-K5. Tinagsabat man ni si Saldico nga tumangon ning mga aligasyon sa iya in a proper forum sa aton sini nga mga ka-K5. Ti sana kag tani mapadasig dira sir ang imo sini nga pagkadto sa luwas sang pungsod para sa imo medical something, no? Agod nga masabat mo ni kag matubang mo ni sa mga pumuluyo ang korupsyon nga nagaangot sa imo. But this is not the only person nga gimpangalanan mga ka-K5 ni Henry Alcantara, no? Sa aton sini mga kuturan kahapon sa Department of Justice sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. He is not the only one. Top 5 ni sila mga kabyanan and naupo diring 3 ka mga senador. Ang duha ka mga senador actually may mga previous plunder cases na before, no? But of course they are entitled for their own opinion and for their own right to say that they are already acquitted for that case. Sa aton sini nga mga ka-K5 but silingon natapos na nagkaso sa gipatakaliwat-liwat. Na-acquit na kami sa Korte Suprema. Ginpamatud-an namon nga way kami sang sala, way kami sang violasyon, way kami sa maging takaw. Okay, let's say way kamo sa maging takaw, but do you think the Filipino people, you can easily deceive or manipulate the minds of the Filipino people in terms of your background in corruptions? Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Kahapos magambal nga way ka kapangawat. Kahapos maghambal nga way ka sa involvement. Sa aton sini nga mga ka-K5,
Sino may nga tarso kag tangkuloy kag bulayog maako man? Di ba? Why? That is why we are seeking for the truth, mga kakipay, because we all know that God's will prevail, mga kakipay, soonest kung ano ang kamatuoran sinidiri. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sila sa mga gimpangalanan ni Saldi o ni Henry Alcantara, amo si Senator Joel Villanueva. We are talking about the massive, allegedly, anomalies nga mga flood control projects nga most of that project is makabig na ton nga substandard. When we say substandard, mga kabyanan, hindi kuya DPWH engineer, pero ginagamit naman ang aton gamay nga tinun-an para mahibaluan kung anong butsilingon sang ginatawag nga substandard project. Okay? Magambal kita nga substandard project, mga ka-K5. Butsilingon, wala ginasunod ang actual. When we say actual, sa aton sining mga ka-K5, kung ano ang nakaplano gid para sa sina nga proyekto. Anong ginasiling mo ka-K5 ray umalay nga way ginasunod man? Okay. Just like for example, kung ang mixed class ang simento is 1:1 or 1:2, no? Ginahimo nila 1:5. Klaro? Sa aton sining mga ka-K5, kung ang ginamando nga ang numero sang kabilya nga gamiton is 20, 25, 22, etc., ginahimo nila nga pulo 12. Nipis pa sa tudlo mo. Sa aton sining mga ka-K5, sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati, no? That is what we call substandard project. Nga akinanglan nila mag-substandard project because ang supposed budget nga gin-allocate for that certain plan ginkurakot sang mga bulayog nga mga kurakot nga mga opisyales sang DPWH kag sang aton sini nga House of Representatives, mga ka-K5. Gets? K5. Gets? Espeha Sa aton sini nga mga ka-K5. para sa balita. That is a very simple example, mga kabyanan, on how these massive corruptions in DPWH, no, sa aton sini nga mga ka-K5 is happening. Sa aton sini nga mga kuturan. Amo na. No, ano pagid? Through kickbacks, mga ka-K5. Ang mga senador, they are the one nga nagalabi. Even the congressman. They are the one nga nagalabi for this budget to be allocated in a certain areas or provinces. And because of their effort nga supposedly it's not an effort for us to be able to pay them, but an effort because we elect them. No, they are an elected official, and that is mandated by the law that they really need to perform and serve the Filipino people for the rights and welfare of our country. Sa aton sining mga ka-K5. That is very clear. Nagpadalagan ka because you want to serve our people. Nagpadalagan ka because you want to serve your constituents. You are not there running to collect money for your own benefit, mga ka-K5. Wala kaya ginboto sang mga pumuloyo para padakuon mong bulsa mo kag padamuon mong kwarta mo halin sa kinawatan, mga ka-K5. No? Gabay pa may punto nga akong ginapangambal sa inyo. Gabay pa nga nakuha nyo kag nahangpan ninyo ang akong bot silingon sinidring. Now, Senator Joel Villanueva is one of the senators named by Henry Alcantara. And to tell you, Senator Joel Villanueva, the test the man sa aton sining mga ka-K5. Let's not talk more about his personal life, no? Dili lang kita sa iyang trabaho bilang senador. But you know, Senator Joel Villanueva is also residing in Bulacan. And according to Bryce Hernandez, ang bata-bata ni Alcantara ni,
nga sa DPWH before. According to Bryce Hernandez, sa pag-interrogate ni Senator Bam Aquino sa iya, sa Senate Blue Ribbon Committee, sa aton sining mga K5, hambal ni Bryce Hernandez, wala sa sagmay madumduman mga K5 since 2022. Take note. Since 2022, why sa sang may madumduman nga standard nga project ka ginobra sa Bulacan. Tanan substandard. Kung hindi ghost project, substandard, ladies and gentlemen, mga K5. Sa aton sini mga pinalangga nga mga kuturan. See? Pati building sa eskwelahan. Hindi lang flood control. Now the question is, diin ang matutuod yung akalag kag espiritu sini mga kabyanan? Nakaya sa konsensya ninyo nga magpatindog sa mga building sa mga eskwelahan? Nga daw tudlo pa kagamay. Pasensya sa akon sini nga tudlo sa lagri amo na lang gali no. Oh? Nga daw tudlo pa kagamay mga kabyanan? Or masubra pa sa tudlo kagamay ang kabilya nga inyo sinibutang? Ang semento nga gimix kadyo para magpatindog sa building sa mga kabataan, sa mga eskwelahan, substandard. Why not ton ginapangayo? But kung may disaster nga matabo, ladies and gentlemen, may linog or whatsoever nga matabo, kabatas ka mo nga marumpag ang building nga ginobra nyo, kag matambakan ang mga estudyante, ang mga manunodlo, tungod gid lamang sa ginalagasyon nga kwarta nga mga gamhanan kamo, nga may palamon kamo sa mga babaye, mga kabit, mga negosyo nyo nga pangkapital nyo, mga sugal sa kasino nga obrahon ninyo, mga K5, ha? Sa mga congressman, sa mga politiko, sa mga senador nga ni. Hindi ko magduwa-duwa nga magsiling sa inyo nga shame on you mga kongresista kag mga opisyalis ng DPWH. We are not generalizing those people who are working hard kaya nagatrabaho sang insakto sa gobyerno. We're only just referring to those people who are involved in allegedly may involvement sa sining massive corruptions mga K5 nga nagkakatabo. Now, in the defense of Senator Joel Villanueva, ginahambal niya nga, mabatasan ko balay na? I came from a family who is very religious. I came from a family who always remind me that there is an heaven and hell sa aton sining mga K5. And I cannot take for granted for that matter that I will involve myself for that massive corruptions, for a flood control projects, etc., so on and so forth. Hindi ko po yan kaya, ladies and gentlemen. Hindi ko po kayang makita mga kababayan, mo pa mga drama. Oh, sa ito sining mga K5, lugilog ko man. Lantaw ka mo live. Lantaw ka mo live. Hindi ko po kayang makita na nahihirapan ang aking mga kababayan. Ito na ang panahon, ladies and gentlemen, na tayo ay magtulungan. Labanan natin ang korupsyon. And, you know, in just a blink of an eye, sa aton sining mga K5, nagbaliskad ang paya sa aton sining mga K5. We can always be dramatic. We can always be transformed into actress and into actor. If ara na kita nabutang sa ital-ital. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpramati. We actually do not condemn him as a person, but we condemn sang iya sinigin obra kung ina matuod ang aligasyon sa iya. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Now, sino pa? Sino pa mga K5? Sino pagid ka mga senador agit pinang buyan ni Henry Alcantara? Si Senator Jinggoy Estrada. And ang mga Gen Z people, wala nila maabutan ang iban, but of course, I believe that they are really good in fact-checking, sa pag-search kung ano ang matuod. And for sure, na nakita naman nila, na-review naman nila yung background. That Senator Jinggoy Estrada along with Senator
Senator sinugani ning Aguilani, Senator Bong Revilla, sa aton sining mga ka-K5, during the Pinoy administration, they are accused and actually found guilty sa aton sining mga ka-K5 sa kaso nga plunder. Bati siyempre may ginatawag kita nga sandigang bayan, may ginatawag kita nga Court of Appeals para mapamatudan nga ikaw hindi guilty sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, di ba? And here comes nga tinaka na-acquit sila. Pero ang kwartahan nga nadula kaging gamit during that time, binilyon, di na to ay nagkadto. Sa to sining mga ka-K5, di na ihan to nagkadto. May bilin pa ihanda. Well, ging panindugan man niya ni Senator Jinggoy Estrada nga waay sa iya sang kahilabtanan sa sining mga anomalya kag ginahaboy sa iya nga mga akusasyon. And we respect that because he is entitled to do so. Sa to sining mga ka-K5. But kabalo kita, deep in their hearts, balaan man nila kung ano ang kamaturan. Sa to sining mga ka-K5. So kung ako, makulbaan gid ako sina. No? Nga you keep on defending yourself, well in fact, balaan mo kung ano ang kamaturan. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. So sinopagid si Saldico, amo nang gipangalanan. In fairness, Yudi wa ay mapangalanan si Anay House of Representatives Speaker Martin Romualdez, Yudi. Sa aton sining mga kakipab, there's certain Roberto Bernardo was also a former undersecretary of the Department of Public Works and Highways that also involved with these transactions, mga ka-K5, according to Henry Alcantara. Now, the Department of Justice is eyeing, and also the Senate Blue Ribbon Committee is eyeing, probably Bryce Hernandez to be the state witness for this investigation. But si Senator Marcoleta do pakutwas man sang iya sining opinion nga i-consider ining Diskaya family to also be a state witness. What is the conflict between Bryce Hernandez and the Diskaya family? Anong na-notice ninyo? There are two sides of the story. Bryce Hernandez, along with Henry Alcantara, is pointing out the same people involved with this alleged corruptions in all flood control projects. Anong butsilingon mo ka-K5 Ray? They are consistent sa ila sining pagpangalan kay Senator Joel Villanueva, kay Senator Jinggoy Estrada, kay Senator Bong Revilla, kay Saldico, and kay certain Roberto Bernardo sa aton sining mga ka-K5. No? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. How about the Diskaya family? The Diskaya couple, the very controversial contractor of all time, sa aton sining mga ka-K5, sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ano ang ilaya?
they are referring to all congressmen who are or connected sa kay House Speaker Martin Romualdez. And they are also named several people in House of Representatives nga nagapangayo-ngayo sa ila. Isa na dira si Saldico kag si Martin Romualdez. Now, spot the difference. Sa aton sini nga mga ka-K5, spot the difference. Anong kinalain? Sa piyak nga side, wala madala si Martin Romualdez. Sa piyak nga side, nadala si Martin Romualdez. Now, this is the challenge to the member of the Senate Blue Ribbon Committee and sa aton sining nga mga senador kag sa Department of Justice kung sino ang ila sining nga patihan sa duha. Kung nagasugid bala siyang matuod o kung they are all influenced by what we call manipulations. Diba ang spelling sang manipulations is M-A-N-I-P-U-L-A-T-I-O-N-S. Manipulations. Sa ato sini nga mga ka-K5. Sakto man spelling ko? Ha? Kung sala, i-comment ko na eh. But I think sakto ko. Diba? Manipulations. Na-impluensyahan bala sila sa ginatawag nga pagmanipular? O kon, in other words, na-impluensyahan sila mga ka-K5 sa ginatawag nga manipulations. Ano na si Raymond? Pag umlagi ng bal manipulations, isa pagit manipulations. Anong spelling sang manipulations? M-O-N-E-Y from the root word money. Kung sa iban nga lingwahe, F-F. Kung sa iban, pepe. Kung sa iban, wawart. No? Sa aton sini nga mga ka-K5, manipulations. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagparamati. Amo na. So let's see sa aton sini nga mga ka-K5 kung paano initanan magwa ang mga baho dira sa padayon nga pag-imbestigar mga ka-K5. Dugangan ta pa ini karon sa aton sini nga mga kauturan, no? May mga videos kita dira sang hearing kahapon, ipabati naton sa inyo mga ka-K5. Sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Ipabati naton karon, no? Sa aton sini nga mga kuturan. Alas 5:14 sa aga, oras diri sa balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Good morning gid kay Mama Maricel Baloro Kasiple, kay Uting, kag kay Nanay Bet dira sa Malasgod, Asya Samad donito sumbong mayong aga, Laura Sumagaysay. Good morning sa inyo nga tanan. Magabalik kang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag
may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat buses na maririnig, pag-asa at tuwa. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko.
si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako, si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon ng estasyon. K5 News FM! Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 alas 5:23 sa aga sa ato sa nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa umaga. Welcome back mga ka-K5. Rose Manati Morales mayong aga nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad sa mga aga dira sa may barangay Kasalsagan, Pototan, Iloilo. Salamat gid sa inyo sa nga pagpamati mga ka-K5. Sige. Gina-remind na naton nga mag-inom sa mga produkto ni Dr. Amil Itangoy uso sa mga hilana trangkaso ubot trang tawag ni pag sakit sang ulo, inom kamo sang Clinica D3 Bio. May vitamin D3 kag extra virgin coconut oil nga sarang makatap na sa mga viruses kag bacterial infections sa aton sining lawas. Ang Clinica D3 Bio di superfood supplement mga kabyanan nga napamatudan na sang Department of Science and Technology. Bakal na mga ka-K5 kag magpakonsulta sang libre sa aton sining mga product center. Risan mo sang Mighty C alkaline base ka vitamin C basta vitamin C Mighty C mo na yan mga ka-K5. Ang aton nga product center na hamtang sa may Pasig City sa poblasyon ng Lord Pasig City, libre ang konsultasyon. Sa Cosmart Kalinog, dira sa may Cosmart Kalinog mga ka-K5 ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itangoy. Dira sa MCR Agriventure, mga ka-K5 sa may Agaw, may free consultation makita dira wala sang bayad. And of course, diri sa may Haro mga kabyanan, free consultation wala sang bayad sa tupad sang St. Robert's International Academy, mga ka-K5. Alas 5:24 oras sa aton sining pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa umaga mga ka-K5. Konta report ni K5 Karen Badillan dito na pagpadugayon pa mga follow-up report sini nga natipon sa aton sini nga patrol upod kay K5 Makoy Espeha. Ang balita kag natipon mga report sa K5 Karen sa imo sini pagpangalagad dira sa may patrol standby. K5 News FM Kampiyon Report. Ray ginahitso na sang Barotac Nuevo Municipal Police Station ang pila ka mga dokumento agud yang nga mapasaka ang kaso nga frustrated murder sa ining lalaki nga nang buno matapos nga ginsukot sang iya nga utang sang iya malang ni nga paryente sa may barangay Likuan, Barotac Nuevo. K5 Ray kumadumduman natabo ini Setyembre 22 ang nag-upod no inom-inom ang ining suspect kag ang victim. Agin kilala ining suspect nga si alias Ronron 39 anyos, tricycle driver, kag ang biktima nga si alias Joel 41 anyos, laborer kag Lunsay residente sang amo nga lugar K5 Ray no. Kag sa interview naton kay Police Lieutenant Johnny Bundak, ang Deputy Chief of Police sang Barotac Nuevo Municipal Police Station, nga mahulog na lang ni sa regular filing K5 Ray kay Tiasta Subong ang at large sa gihapon ang suspect kag porsigido man ang pamilya sang ining victim nga pasakaan gid no sang kaso ang ining suspect ya K5 Ray kay kung madumduman based man ni sa investigation sang aton nga kapulisan nga samtang nagainom-inom ining si alias Ronron kag si alias Joel K5 Ray upod man ang iba nila nga himata ginsukot ni alias Joel si alias Ronron kay ti may utang ining si Ronron sa iya o galing since kay ti ara sila nga duha sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon nagbaisay ini sila nga duha kay 5 Ray tubtob nga ginbuno ni Ronron si Joel sa iya nga likod bali ang kutsilyo ni kay 5 Ray na recover man sang aton dayon nga kapulisan dito sa crime scene kag may kalabaon ini nga 8
inches K5 Ray. Pero sa part naman sang biktima K5 Ray, no, gindala ini siya sa ospital kag ara naman sa estable ang iyang kondisyon, pero nagapabilin siya gyapon sa balay Bululngan kay para sa pila ka mga pagid nga mga nagakadugang medical attention K5 Ray kagin at kun ginathag man diri ni Lieutenant Bondak nga wala sang daan nga hiligot-anon ang ining suspect kag ang victim, kundi bangod lang gito sa pagsukot K5 Ray, no, sa ang utang kag sa hinubog man nga istorya suno iya sa aton nga kapulisan. So mayara kita dira sa malipot nga pahayag ni Lieutenant Johnny Bondak, ang Deputy Chief of Police sang Barotac Nuevo Police Station. Ang latest update naton, ma'am, sa stabbing incident is nagaprepare na subong sa kaso nga igapasaka sa aton nga suspect, kaya hindi pa kita kaya pa sa points sa kagangaton nga suspect subong is at large pa. Maybe we can file a regular filing na lang, ma'am. Bali ano ni gani sir nga kaso, sir? According sa aton nga investigator, base sa mga na circumstansya dito, posible nga pasakaan natin sa frustrated murder. Okay. Sir, bali ang ining suspect kag ang victim magparentihan na ilang man gid sila, sir, no? Yes, ma'am. Nakaangot sila as relatives. Okay. Bali paano, sir? Like ano, magpakaisa, magpakaduha, or ano, sir? Sa mga dira siya sa malapit-lapit sa mga amo sina nga relationship kay kumbaga nakatapik siya sa sa iya nga asawa. Okay. Sir, bali pila ni gani edad sang victim kag sang suspect? Ang aton nga victim naton is 41 years old, kag aton nga suspect is 39. Okay. Ano nila nga mga work, sir? Laborer sila nga duha, sir? Ang isa lang ang aton nga victim is laborer, kag ang aton nga suspect is nagabiyahe ni sa Sikad. Updanay lang din mina sila, sir, inom-inom sang time nga to, sir? At that time lang, ma'am. Okay. Pero why ni sila sir siling sang suyaay niya nga daan? Like daan nga hiligot-anon? Wala man, ma'am. Oo. Sir, bali ano gini ang ginumpisahan sang ila to nga pag-away, sir, sa nga mo to nga time? According sa aton nga investigator is ginsukot ini siya sang ang suspect o ginsukot sang biktima sang iyang utang. So since nga under na sila sa influence of liquor, kaga maybe understanding nagpatunga na sa ilang duwa. Oo. Sir, bali may information kamo kung pila ni utang sang victim, sir? Wala na kami nagpadalom gid sa nga ilang transaksyon nga duwa, no, but ang motive isang ginalantaw naton. Oo. Sir, bali ang kutsilyo na recover, sir, mga anong kalabaon? Estimate nato na ang kutsilyo nga na-recover is mga 8 inches lang from halin sa iyang polo pagkato sa punta. Okay, sige. Sir, thank you again, sir. Ay, sir, ang ano gali, sir, ang condition sang victim, sir, kumusta siya, sir? Sa subong, mama, stable na ang condition sang aton nga victim. K5 Ray, si Lieutenant Johnny Bondak sang Barotac Nuevo. Pilagi ng utang, Oo. Na-mention to ni Lieutenant Bondak nga wala nila na napadalman, no, kung pilagi ni ang utang sa... Base bala kag isa malang kalipid ang biliya, mamunok isa? Oo, gani. K5 ka rin? Oo. Tiyan mo to suno sa kay Lieutenant Bondak nga lunsay ara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang ining victim kag ang suspect sang natabo ang krimen K5 Ray. Sige.
Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaang isang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Makoy Espeha, hindi naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Alas 5:31 sa aga, konta report ni ka-K5 Alex Escalante. May isa ka traffic enforcer nga nadakpan nga nagapangkilkil sa may syudad sa Iloilo. Ka-K5 Alex. K5 Ray, liwat ka nakadakop ang Traffic and Transportation Management Office o kon ang TTMO sang traffic enforcer nga nagapangilkil sa dalan sa palibot sang syudad. Ini ang gin-confirm ni TTMO Head Oldarico Garbanzos bangod sang padayon nga pagmonitor sa ginahimo sang among traffic enforcer kag bilang kabahin man sa ginahimo nga apprehension sang iya nga opisina sa mga ginadudahan nga nagapangilkil nga mga enforcer kag gilayon man ini nga nadakpan sang nagligad nga adlaw. Sunod sa iya ginapanindugan gid sang TTMO kon sang ilang nga opisina nga hindi pwede kag wala sang lugar sa Iloilo City ang kilkil nga mga traffic enforcer. Dugang pa ni Garbanzos kutob sang mga traffic enforcer nga madakpan nga nagapangilkil magapaidalom sa due process kag tagaan sang kahigaynan nga makapaathag antes nga hatagan sang nagakaigo nga penalidad. Nahibaluan nga may anom ka ginamonitor pa nga ginapahayag mga traffic enforcer nga nagapangilkil diri sa Iloilo City kag ini ang padayon man nga ginabantayan sang opisina ni Garbanzos. Si retired Colonel Oldarico Garbanzos. Yes. Sige, ang monitoring will paksubukan. May nadakpan naman ako po. No? Pero ginapareport na to, napa-explain na to ini, and we'll go with the process ang aton investigation. Yung aton monitoring, subong nagapangita kita sa mga areas nga kundin pag-ining dapat na to i-monitor pag-ining mga personality nga ini. And ang akon niya, hindi kinapwede nga magpadayon na. That is why gina-remind ko gid sila permi nga untatan nyo na. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Sobra 20 tanan ka mga balay sa Western Visayas ang naapektuhan sa sining pagragasa sang hanging habagat nga ginapabaskog ni Super Typhoon Nando suno sa Office of the Civil Defense. Yaring report ni K5 Kimberly Caruyo. K5 Kim. Naglabot sa 27 tanan ka mga balay sa Western Visayas ang nagkalaguba bangod sa epekto sang habagat nga ginpabaskog sang Super Typhoon Nando. Base sa data sang Office of the Civil Defense kon OCD Region 6, yara sa 21 ang partially damaged kag 6 naman ang totally damaged. Samtang sa Iloilo 20 ang partially kag 5 naman ang totally damaged. Sa Capiz isa naman ang totally damaged kag isa ang partially damaged kag ang na-record no sa Antique mga ka-K5. Nakabalag naman sang 477 kapamilya ang naapektuhan nga ginabugusan sang 1,709 akon 1,709 ka mga tawo o kon residente diri sa may rehiyon sa East. And as of this time, tanaga-monitor ang aton sini nga OCD Region 6 sa mga sitwasyon diri sa Western Visayas regarding sa pagsulod sa Philippine Area of Responsibility sang bagyong Opong.
Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang kaalwan sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C nga nagahatag gid proteksyon sa aton nga mga lawas. Mga ka K5 sarang ini mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itang-Uy. Ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Standby Aaron Repollo kag Reggie Di Mayo. Unahon ta si K5 Aaron, duha ka street level individual arestado sa drug bypass operation. K5 Aaron. Arestado ang duwa ka mga street level individual sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa barangay o sa Zone 6, Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, pasado alauna sang kaagahon, Setyembre 23. Ang mga arestado amo sa alias James, 19 anyos, sang Project 5, Barangay Soca, Arevalo, kag alias Jester, 27 anyos, kag residente sang Zone 6, Barangay Boulevard, Molo. Suro kay Police Captain Benji Dicen, ang OIC sang Police Station 6, nabaklan sang isa ka plastic sa sa ginapatian sa buang mga arestado gamit ang 2,000 shin nga bypass money. Na-recover dugang ang 3 pagid ka mga plastic sa ginapatian sa bu nga nagabugat sa 3 ka gramo kag 20,400 pesos ang market value. Yaran sila karon sa kustudiya sa Police Station 6 kag natarana ang basakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag ini nga balita nga nadulong sang kaalwan sang DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Alas 5:37 sa report ni K5 Reggie Di Mayo, duha ka estudyante pilason matapos masalakay sang isa ka truck sa Banwa sang Sara. K5 Reggie sa report. Kaki-5 Ray pilas sa magkatuhay nga parte sang ilalawas ang duha ka estudyante matapos nga nasalakay sang isa ka truck sa may barangay Padillos, Sara, Iloilo pasado las 6:20 sang gabi Martes nga adlaw, Setyembre 22. Ginkilala Kaki-5 Ray no ang driver amo si alias Aldrin, 32 anyos kag residente sa Banwa sang Concepcion. Sa interview nato no kay Police Corporal Johnny Dayan, ang Police Non-Commissioned Officers sang Sara Municipal Police Station, ginpahayag sini Kaki-5 Ray nga nasanggitan sang driver ang kable sang wifi bangod manubo inino ang porsyon kung sariin nagpadalom ini kag wala siya nakakita nga may nagasunod sa iya nga nagamotor nga lunsay mga estudyante. Nahibaloan no nga ang direksyon sang truck kag ang estudyante nga nagamotor padulong no sa Banwa sang Concepcion. Gilayo naman nga gindala ang duha sa Sara District Hospital para sa nagkaigo nga pagbulong. Sa karon yara na sa kustudiya sa Sara Municipal Police Station ang driver samtang ginahulat-hulat no ang pamilya sang mga estudyante kung magapasaka ini sang kaso o kung hindi. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa nga MyTC ang alkaline base nga vitamin C. Ang MyTC mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras baga ka K5 na 5:39. Mga pinasa Klinika DTX Coffee Mix sa mga bago palang bugtaw. Kag bago palang upod sa ato sining nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa Umaga. With ka K5 Ray Espeja Umalay. Inom na sang kape Klinika DTX Coffee Mix mga ka K5. May kape ka na nakadetox ka pang kampiyon nga kape ni Dr. Amil Itang-Uy.
Ma'am Rose Manati Bornales, good morning. Daddy Jumendez Agpalo. Sa kay Sir Nemesio Tahala Senyor. Mayong agagid, Sir Pastor. Sa kay Bong Channel, Totong Labiogo. Nagapamati dira sa May Pasig City, mga ka-K5. Dugay-dugay makaupod nato ng K5 Western Visayas sa aton sining mga kuturan kagang Negros Island Region sa mga natipon nila sining mga balita mga ka-K5 sa aton sining pagpangalagan. Alas 5:40 ang oras mga ka-K5 diri lang sa K5 News FM Iloilo, ang kampyon nga istasyon. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. K5 Western Visayas. Mga sister station ka K5 Monmon. Sa aton sa nga pagpa-upod si Bo. Lain-lain naman natin na tumok tadi. Welcome and good morning Western Visayas K5 Western Visayas. Mayong aga. May aga. Check na to nanay mga gwapo na to ng mga kaupdanan. Unahon na to mga ka-K5 ang aton sining mga utod sa NIR sa aton sining pagpangalagad subong aga ang mga halangdon no nga mga upod naton ka-K5 Babes and ka-K5 Robert. Negros Occidental, good morning. Mayong aga, Sir Jobert Lago sa manager. Mayong aga, kampiyon ng sulod mo diya sa amon na alangdon. Alangdon, gid man kami, kaya rin kami babaw mo na ubos ka eh. Ano pagatangla ka sa amon. Back tayo, Sir Jobert. Thank you so much sa K5 Babes, K5 Robert, sa inyong mga sa sitwasyon dira sa Negros. Balikan naton sa Iluan tanay pinakahalang doon sa tananong pinakagwapo nga area managers ng K5 News FM, K5 Ray. Sir, good morning. Welcome. Mayong aga ka-K5 Jobert, salamat sa aga nga pagdayaw kag paghatag sang marami nga adlaw. Sa imo sining nga mga tinaga subong nga aga. Klaro pa sa mainit nga kape nga Klinika DTX Coffee Mix ang imo sining nga signal diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas and NIR. Thank you so much EM Ray sa Iloilo. Sailo kita to sa mga gwapo sa bahin sang probinsya kang Antique. Sir Milmar, Sir Listor, welcome and good morning. Good morning, Sir Jobert SM. Good morning kay K5 Western Visayas. Sa mga friends nato, nag-auraligmat kami dyan sa Antique kay bagyong upong mga kasimano. Pero naka-DTX Coffee Mix do kami aga pa. And of course, nakaparigos naman kami gamit ang DTX Beauty Soap and the Clinica Deo Fresh. Good. Balikan mo, Sir Jobert. Thank you so much, Sir Milmar. Hamis-hamis na, humot-humot pa ha. Sa ilo kita, mga ka-K5 sa probinsya kang Aklan. Upod naton si K5 Michael. K5 Michael, good morning and please come in. Sir Jobert, good morning. Sir Iam, good morning ha. Sa pinakagwapo na tong area manager pagit. Good morning man Antique, Daddy Babe, Sir Robert, good morning. Kampiyon ng signal Wala na ulan diri sa amon. Naka DTX Coffee Mix ako Balik sa imo, Sir Jobert. Thank you so much, Sir Michael. Grabing signal subong sa K5 News FM na at hagpasaton palabuton ang inyo sining mga signal. Balikan na naton mga importante kag nagapangunang mga balita. Balik kita sa NIR upod sa kay Sir Babes and kay K5 Robert. Negros Occidental, please. Go ahead. Sir Robert, Sir Jobert, diri sa amon ang amon mga balita diri mga K5 maayo ning ginhimo sang chamber ining isa ka libre nga cleft surgery niyo kag dental mason ang ginpatigayon kadungan sang 48th founding anniversary sang chamber diri sa syudad sa Bacolod ug Madinalagon. Madamo ang nabuligan kag natahi ang mga ngislo nga nagkalabitas to. Tinahi mga K5 mo na ang bulig sang chamber mga K5 pero pagkatapos sa tahi, nagulo ayo na, may isa ka kumpare nga nagsilingi nga, pre! Nagdaog ka sa luto! Sino niya, ha? Kakas man ang tahi. Sa ibang niya balita, K5 Panay Island, balita ikan diri sa Negros Island Region, isa ka lalaki ginbuno patay. Pagkatapos nga sa investigasyon sang pulis diri sa Bacolod, nga may love triangle nga anggulong ginalantaw subong kay ang biktima may relasyon sa babayi samtang ang suspect may relasyon man sa babayi. Sa iban pagit nga balita,
ginatos naman kabalay ang nasunog sa San Carlos City. Bago lang kami din na lampuasan sang sunog sa Barangay 27 Bacolod, 200 kabalay. Pero sa nagbalos naman tong San Carlos, may mas sobra akong lapit isa kagatos kapamalay ang nasunog bangod sang connection, electrical faulty wiring mga kakipay. Amo na mga balita namon dire sa Negros Island Region kag Bacolod. Back to you, Sir Jobert Capiz. Thank you so much, Sir Babes, Sir Robert. No? May nang ginahimo sang grupo dira nga ginabuligan ng mga persons with disability nga matahi ang ila sini nga mga guya at mga bibig mga ka-K5. Halin sa Negros, sa ilo kita sa syudad sang Iloilo. Balo na ng mga nagapango nga balita sa probinsya sang Iloilo upod sa aton hangkilan kag mayad-ayad hamis-hamis nga area manager ka-K5 Ray. Go ahead please. Alas 5:46 mga balita diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo sa Barot Nuevo, natalana nga filean sang kaso ni alias Ronron si Joel matapos mga ka-K5 nga ining si Joel ginbuno si Ronron tungod gid lamang nga ging sukot ini sang iya sini nga utang. So delikado gali ni kung ay kagabayad utang mo, no? Mayo lang kita ni kaya sa mayo nga tawo kita kapangutang. Pagsukot, nag-away, nagbaisay ang ining duha, si alias Ronron kag si alias Joel. Si alias Joel mga ka-K5 nara na karon sa paginakop sang Barot Nuevo Police Station sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalawati kag nagaplano nga pasakaan ni alias Ronron sang prostrated murder. Lunsay ni nakatughong sang agwadi pataranta ining duha ka mga involved mga ka-K5 ining suspect kag ining biktima no matapos ka mag-inom-inom kag mag-shot-shot. Tigi pamangkot ko gani galing kay Wybik Balo kag way mausisa gid ni Chep kung pilagid kadako ang utang nga naglabot gid sa punto nga magbinon anay sila mga ka-K5 kay base isa malang kalipid nga tanduay ang presyo sang utang. Salamat gid mga ka-K5 mo ng mga balita naton nga natipon diri sa probinsya sang Iloilo. Thank you so much ka-K5 EM Ray sa mga balita mo na siling nga utang lipay-lipay, bayad, away-away. Sa sini ka matinion, kuhaon na to ng mga detalye sa mga balita sa probinsya kang Antique with ka-K5 Melmar and ka-K5 Nestor. Antique, come in please. Thank you Sir Jobert sa mga balita mo dyan sa probinsya kang Antique sa mga police report namon. Darwa ka mga persona dyan nagkaradakpan sa paghupot kang iligar nga almasutang sa separado nga mga munisipyo. Sa Kulase, ginareklamo rito ang sang kamangunguma kay patay pero pinalupok na ka 45. Tinatuan ka pulis na nadiskubrihan nga ti may armas dyan nga ginahuptan nga illegal kag hindi lisensyado. Dakop ang dyan mangunguma kay 5 Western Visayas. Dyan sa Sibalem, may saraman ka lalaki nga ginapayag involved sa robbery kag mauling incident kung pag pang kastigo. No, gindakop man kang kapulisan bangod naman nga tinagahupot man kang illegal nga armas lotang kalibre 38 ang nabuhal sa diyang sospetsado. May nahulog nga gwardya kay 5 Western Visayas sa may pila sa bahin kang Barangay Asluman Hamtik. Baw kaluoy man tong gwardya kay nahulog imaw ka ng motorsiklo. K5 Western Visayas daw critical gito ang plastada na kagindara sa hospital K5 Western Visayas. Samtang sa dugang pagid nga mga balita, kapin sa isara kalibo kahapon ka mga Antequeños nga tagiya kang mga motorsiklo kag tricycle ang nakaagam kang or nagpatigayon or nakabael kang andang tagsa ka mga plate number jay sa ka programa kang LTO blariga sa may probinsya kang Antique K5 Western Visayas sa diin pira sa mga tagiya kang motor 2015 paura pa sa dati plaka. So pasalamat anda sa LTO kay nangin madasig hapon ang distribution kang plate number. Kadyang adlaw ang LTO Antique may distribution man kang plate number sa Bilison, ginalantaw sa Isaraman Kalibo, sa September 25 sa Bugasong may regyan man no. Distribution sa raman ka libo ka mga plaka kag pag-abot kang September 26 ani isaraman ka libo naman-an nga regya sa Antique higat nga ginapatuman kang LTO ang no plate no travel policy. Balik kanimo dyan Sir Jobert.
Thank you so much, Antique, Sir Milmar, Sir Nestor, sa mga balita. Diri naman, sa ilo kita di sa, malapit-lapit lang sa probinsya sang Capiz. Ato sa station, K5 News FM Kalibo. Sir Michael, go ahead please. Good morning, Liwat. K5 Eastern Visayas, Negros Island Region. Sa mga balita diri sa Banuasang Kalibo, nag-inspection ng Regional Office o ang ginatawag na Regional Project Monitoring Committee diri sa pilang ka mga project diri sa Banuasang Kalibo. Ang mga opisina halin gikan sa Regional Office sa muning DPWH, DILG, National Economic Development Authority, Department of Economic Planning and Development, mga ka-K5. Gin-inspection ng mga proyekto diri ang mga flood control sa Tinigaw, Barangay Tinigaw, Bacau Sur, kag Bacau Norte. Lakip na ang Barangay Estancia. So na sa pagpahig sa punong barangay nga si punong Barangay Wendel Tayco sang Barangay Mubo, ang gin-inspection ng mga project from 2022 to 2025, kag nalakip diri ang proyekto sang nga ginapanagihanan nga ginahimo diri sang pamilya sang Diskaya family, pero wala na nila inigin tapos kag wala man sa ginhambal nga findings kag recommendation mga ka-K5. Ang isa ka flood control diri wala na nalakip sa inspection kay 2017 pa man inigin construct mga ka-K5. Samtang doon naton yung mga balita, projects ang DPWH sa Barangay Hibon sa Banuasang Nabas ginakabalaka subong sang punong barangay bangod sa mga tinipak nga bato nga nagakalahulog. Amo ning punong barangay Rodrigo Caliso nga naghambal siyang sa ginahimo subong slow protection projects ang DPWH mga ka-K5. May nagakalahulog nga bato kung sa din isa ka private nga salakyan ang nahulugan samtang nagaagi sa karsada. Ang suno pagid sa punong barangay nga naapektuhan man sa ila ginahimo nga slow protection project ang ginaistaran subong sang mga amo o kon mga unggoy balak mga ka-K5 kag pila pagid ka mga endangered species. Plano sila subong magpadala sang sulat sa pila ka mga kaahensya sang gobyerno para ipaabot ang ila hibubunot mga ka-K5. Katapusan niya balita, Sir Jubert, na salbar sa Philippine Coast Guard ang ang apat ka tawo, duha ka minor de edad kag ang isa na legal age naman si Kimbo de los Reyes kag Genevieve de los Reyes, matapos nga mangisda sila kahapon nga nalunod ang ginasakyan nilang baruto diri sa Barangay Union sa Banuasang Nabas. Mga alas 10 ang aga na rescue man sila kag ara na subong sa maayo nga kahimtangan. Amo na mga balita ni sa Aklan kag Banuasang Kalibo, balik sa imo, Sir Jubert. Thank you so much, Sir Michael. Batian ko rin ng DPWH do gina-allergy ko na. Sa probinsya sang Capiz kag Ciudad San Rojas, mga balita diri sa amon area, isa ang patay, 3 ang pilason matapos kahapon sang aga nagbunggo ang isa ka UB Express nga van sa isa ka welcome rotonda diri sa may between Banuasang Ibisan kag Rojas City. Nga ginkamatay sa isa naton kautod mga ka-K5, isa ka teenager si alias Rime, residente sang Barangay Santangke, Rojas City. Ini matapos nga na out of control ang driver sa nasambit nga van mga ka-K5 nga amo ining kabangdanan no nga nagbunggo sa poste sang welcome to Rojas City ang nasambit nga van. 3 ang ara subong sa ospital including ang driver mga ka-K5 kung sa diin nakaagom sang nagkalain-lain nga mga kapilasan. Suno sa investigasyon sa K5 News FM kag sang Rojas City PNP na out of control ang nasambit nga van driver kag ang nagasakay sa Pronset nga si alias Rimi amo ang nakaagom sang patal nga pilas mga ka-K5. Sa pihak nga bahin, isa ka mangunguma sa Banwa sang Hamindan, Capiz ang papanaugan sang search warrant kag gindakop sang aton mga katapos ang kapulisan matapos nga ini siya ang nakuhaan sang armas si alias Alan, 53 anyos, residente sang nasambit nga lugar. Ang ginpapanaugan sang search warrant ni Judge Romel Yunor sang Regional Trial Court sang Banuasang Mambusaw mga ka-K5 kag ini siya ang nakuhaan matapos nga gin-search sang iapuluyan kahapon sang hapon mga ka-K5. Sa pihak nga bahin, dugang pa nga mga balita diri sa amon sining area na kita na sang magkatapos ang MDRRMO sang maayon ang biktima matapos nga nalumos mga ka-K5 sa suba sang maayon mga pinalangga nato nga mga tagpalamati. Ining si alias Juben, 26 anyos, nadula sang naligay nga adlaw matapos nga nagtabok sa suba sang mataas kag mabaskog ang tubig sa nabukid nga porsyon sa maayon Capiz.
Sa karon ara na sa isa ka punerarya ang nasambit nga biktima mga ka K5. Amo na mga balita kag importante nga mga impormasyon nagikan diri sa probinsya sang Capiz. Mga ka K5, EM Ray, kamusta daw manami naming paningkay-singkay mo so Miyerkules nga adlaw ka K5 Ray? Okay man na kay 5 Jobert, okay man ang tiyempo naton kati nakagwa na si Super Typhoon nando. Very good, no? Wala ta tiyempo, tama na ni Goro. Balik naman kita sa buwas nga adlaw, mga ka K5. Alas 5:56 mga ka-K5, kita ay kita buwas, same time, same station, diri lang sa kampiyon nga estasyon, ang K5 News FM Iloilo. Ako man si ka-K5 Reyes P.A. Umalay, nga nagapabilis sa mga tinaga, the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5, halong kita tanan, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.